basura sang IPM. Daw tinlo man dala nun? Matinlo aksyon no, Fred. Tinlo man mga merkado? Matinlo ang dala nun, kay may street cleaner siya nakita sa buong aksyon, Fred, no? Amo na, matinlo. Pero may portion aksyon na, Fred, sang dala nun nga ang basura aras kilid, partikular sa dalan sang Burgos. Kagina, nalabihan man natin wala madugay, may portion aksyon na, Fred, sa dalan sang San Juan, nga may mga basura man nga ginalapta karon sang mga doi, no? Mga ido. Amot silingon, wala pa maka-operar ang IPM. Wala pa makapangakot. Correct. Way pa nakapanghakot action na Fred. Ang ining mga friends na to, no? From IPM. Basi siguro action, Fred, basi nakuha lang siya ng, anong tawag sini, basin, basi bugtaw, kapangapi na lang na sila. Kagdugay-dugay, mabiyahe na sila. May proposal ganing IPM, kundi daw wala mas la kontra sa bidding. Oo. May plano gani sila nga pagsulod nila sa another naman na kontrata, manghakot sila basura sa gabi na lang. Paano na lang ni aksyon na Fred, in kaasugid man ang iban, especially sa mga subdivisions, iyang kung mag-asulod sila, last we beating, iban kapoy man sobra, no? Mapos lang na, kung gabi lang manghakot, kinanglan ang ila sini diseminasyon, ipahibalo nila mas temprano. Tagaan la isa kasimana nga impormasyon campaign nga masugod kami karon nga simana. Sige-sige ang panghakot sa gabi. Magasugod kami panghakot alas 6 o pila ka o kung anong oras ang gusto nila. Para ang pumuluyo makahibalo nga sa tal nga oras mangakot sila makapagwa sa ila basura. Yes, action na, Fred. At isang importante diri ang information dissemination. Pero mas maayugid man action na, Fred, sa iban, may araban nga adlaw, no? Kahit pa paano iyang masulod man ang tanan, base bagani action na, Fred, sa iban, sa subdivision pa lang, mayawan sila pagwa, kay damo na daan, no? Mayo na. Kung inkasugid man, nga madayon action na, Fred, kung panggabihan sila mahakot, ati ang pinaka-importante diri ang information dissemination. Ang pila ka mga kauturan naton aksyon na Fred sa karon diri nga nagalabay sa dalan sang Hilado, masyado pagkatawhaya pero extra nga paghahalong kay kung halin ikaw sa may shopping center going ka sa area sang Ramos, sa dalan sang Ramos, so extra nga paghahalong kay ginakay o subong, no, ang portion sang dalan, particular ang inner lane action na Fred sang dalan sang Ramos amuni ang ginakay o sa karon. If you're going halin sa dalan sang Lacson going sa area naman sang Hilado sa sininga tinion action na Fred, masyado pagkatawhay although by portion man sang inner lane diri ang nabuhusan na, no, sang semento, so tis makamalani maagyan na nagini action na Fred, no. So, amuni nga pila ka mga sitwasyon karon. By the way, action press sa aton sini nga mga kauturan sa probinsya sang Negros Occidental, ti subunggit nga adlaw, no, iga patuma na ang ginatawag nga curfew, no, from 4 o'clock to 4 o'clock, 8 o'clock sa gabi hasta alas 4 sang kaagahon. Sa probinsya na? Sa probinsya ni siya action na Fred, no, amuni pagpanghanda karon sang pila ka mga kapulisan kay pag padulong man naton sa Southern Negros nakitang tagid man tuod ang pila ka mga kapulisan nagapatgayon man action na Fred sa mga rekorida nga igapatuman ang Executive Order number 21-22 sang aton gobernador sang probinsya ni si Governor Eugenio Bong Lacson. That is why ang ila sining rekorida at least para liwat nga ang mindset bala action na Fred, no, sang pila naton nga mga kauturan especially sa mga kabataan nga may curfew sa liwat ini para maibitar man ket paano action na Fred, ang ginatawag ta bala nga paglaton o kung nagapadayon nga paglaton sining COVID-19 nga sa diin kunti nagligat to action na Fred, maayo gani sa probinsya may ara isa, may ara 1 digit or single digit
ugaling kiti Santusino nagamat-amat na naman tamo inabangod sa paglaptah sang kagaw o kung local transmission ni siya Aksyon Fred sa Southern Negros to nagdinamo to kay tungod man sa bulang no makon mo na yung sa pandemya may bulang pa so amaning isa sa mga problema sa contact tracing ibaluan ang bulang sa amaning nga lugar may bulang sa amaning nga lugar at isusta kay may positive gali kunti naglaptata na nagdamo Aksyon Fred no amo niya pagpaghanda karon sa mga kapulisan sa idalom sang Negros Occidental Provincial Police Office nakaistorya taman Aksyon Fred ang spokesperson no sang Negros Occidental Provincial Police Office si Police Lieutenant Colonel Edison Garcia sa hindi gid lamang Aksyon Fred ang mga dalanon ang ila sining pagbantayan o kung mga violators kundi isa diri sa pagbantayan man Aksyon Fred hindi ba lang pagsarado man sa pila ka mga 24 hours convenience store sa Southern Negros kaga iban pa diri Aksyon Fred kahit papaano iya nga inabalang makasunod man sila sa protocol nga makatemprano sarado pa dumduman mo diri sa Bacolod sang una alas 8 pa lang ti o kung rather alas 10 sarado man Aksyon Fred no ang iban nga mga convenience store ina sa pagpati nga kagapagsunod man sa pagsulundan. Ang reaksyon na Fredo ang porsyon gid lamang sa nga pahaya ni Lieutenant Colonel Edison Garcia. Convenience stores. Ano matabo diri karon sa tag sa mga banda? So, amo na sundon na lang ang bagong apuan na executive order sa ating mga pulisan. Anyway, our main objective here is to stop the source of COVID-19 naman kasi na mga weeks na nag-pass. So, ating tayo sa kuwan sa ating mga business establishment pundo na rin natin yung pag-direktiba or order ng atong gobernador kasi ang PNP ay kailangan din natin i-enforce yan or else wala rin mangyari doon sa executive order ng ating gobernador. Yes, sir. Aksyon Fred, kapag kabahid yun lamang ini isang paginpahayag ni Lieutenant Colonel Edison Garcia ang Public Information Officer sa NOC-PPO sa ini sa pagpanghanda karon sa aton sining mga kapulisan no sa diri sa probinsya sang Negros Occidental ang dalan karon sang Hilado kag dalan sang Burgos Aksyon Fred masyado ka tawhay may pipila ka mga kapihan ang bukas na sa sining tinion para maka-entertain man sa temprano pang nagapamalaklon sa mga tagsa ka mga merkado Aksyon Fred. So, omni ang pila ka mga sitwasyon karon diri sa Dakbanwa sang Bacolod. Partikular na Aksyon Fred ang mga taxi and jeepney driver nga nag-monitor man no subong aga sa pagbiyahe man ti may pipila ka mga pasahero sa karon ang sakay sa Lakindi Pasahe halin home site ni siguro Aksyon Fredo going man dong downtown area o magapanindahan man sa area sa Libertad Aksyon Fred. Good morning gali kay Gerson Rondina Aksyon Fredo. Ato na amigo nagapamati gid siya subong kagahon sa imo sining programa no. So again Gerson Rondina, good morning lipay gid siya kuno Aksyon Fred nga temprano pa makabugtaw para makapamati. Nagbakal gid siya kuno Aksyon Fred ng radyo kay gapamati siya sang una by sa cellphone live bala naton Aksyon Fred. Siling niya mapakal ko bala radyo kay para kahit papaano ya nga hindi na siya makahigda lang siya kag makapamati na no sang radyo. So amo nga pila ka mga obserbasyon karon no sang patrol sa pila ka mga dalonon karon sang syudad sang Bacolod
ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape nga puno sang yerba kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Ginadulong man sa inyo sang may rekta sa patrol with aksyon na nanikiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:19 na. Oy, bangon ron. Panumduman nyo kung ano ang aton lutoon, ano ang sud-ano ninyo, karon nga adlaw. Aber, bangon na. Una gid pagbangon nyo, ini magkalipata, tulotangla makamo sa langit, kag magpangamuyo. Pagkatapos, pinsaron, ano ang imo mahimo sa sulod sa inyo puluyan. Dako pa da yung silhig, dako pa da sang lampaso, dako pa da kung ano ang imo matrabaho sa sulod sa puluyan. Pagkatapos gatinlo na ang mga salog mo nakapamunyag ka na, aber, ikadwa nga pinsaron, magpamerkado. Ano ang inyo sudanon karon nga aga? Amo na ang manami pagbangon mo gid kinanglan may mapinsaran ka na nga baklon sa merkado. Ilista ninyo, no? Para hindi ninyo malimtan. Ako niya karon nga aga makahapit ko sa Burgos karon nalagyan na papuli sa balay. Makakita ka na karon ulo kagingaw, okay na kuya. Tulahon mo ulo kagingaw bla. Bakla mo sa batuan, paitan, abaw sa pagkanamit. Pagkatapos na blang priska-priska gid, nga tangkong, no? Amo na siyang ibutang mo. So, sa pagkanamit. Bakal kada sang lagaw, pili kada tag 3 isabla, 3 kabilog, 1 kakilo, kag isugba, sos sa pagkanamit. Preparahan mo sa sinamak, pagkatapos ko titot kag may kalamunding ka, pagbakit mo, gaaso-aso mo bla, aglagaw, isulusaw-saw mo siya na, sus, sa pagkanamit. Pagkatapos kung may sulusubra ka kanon sa gabi, kalukaluhon mo, aragay, sa pagkanamit, wala topong, kampyon-kampyon. Ang nag-serve sa imo, gatampi, tuwalya, bag-ulan tapos paligo, baw, enjoy ang pamahaw, karon nga kaagahon. Bulog taron, para mag-enjoy kita sa aton pamahaw karon nga kaagahon. Okay man? O sige, una nga hutong sa aton roll call karon nga kaagahon. Kay Ronnie Gordon, good morning. Kay Hasmin Cornele Piche sang Montreal, Canada. Hasmin Ostone, ang pag-pronounce ko sa ngalan mo. Kay Milili Oligo. Kay Imbong Jo Campos sang Maaw, good morning. Kay Rios Posim, si Alex Muntisat isuki ni sa Kadaga, si Manjo Arniho, si Rinan Payunggayong, ari na siya, si Aida Alunan, good morning. May lang nga pag-upod sa ato na, tagsagid kakagahon. Kay Iba Gradas Baterna, good morning man. Basta ara kamo tagsa kaaga, okay lang ako, no? Basta nga kaplastar kamo, tulutamyaw kita. Nauna nga hutong sang aton sinipagpangalagad, ulo enjoy kita. Tulutimpla pamahaw, tulutamyaw kita, ipilak juta it balita para kalingawan sang aton mga tagpalamati, tagsagid, kakaagahon. Okay lang? O sige, ariglado. Las 4:23 pa lang. Standby ka dali, balik ako pagkatapos ini. Para sa mayo nga ka-bloom sa kahamon. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna
ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, Na kay Jeremiar K. April, good morning. Baga jogging siya niya naminaw samtang naga-jogging. Kay Yorb Coignol, good morning. Kay Barangay Kapitan Imelda Hamilo Banguanga, good morning. Kay Yuditurta de la Piña Barbecue. Kay Kili Jili, napadala sa 50 ka stars. Kay Pilinura Oliveros. Ba si Steve Arejo from Australia with love. Kay Rodita Trinidad Cruzet, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Balita kita. Ano ang update naton sa COVID-19? 262 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 ang Western Visayas. Nagdala sa kabilugan 29,833 kumpirmado nga kaso. Nadugangan naman sang 55 ang nag-ayo sa balatian, nagdangat sa kabilugan 25,818. Mayong balita. Daw damo-damo ang naulo-umpawan sa Kagaw.
Kahapon, Domingo, wala sang gin-report nga napatay sa COVID. Sa karon, 3,146 ang aktibo nga kaso sa COVID-19. Ang Negros Occidental may dugang 152 ka bag-o nga kaso sa COVID-19. 27 sa probinsya sang Antique, 25 sa siyudad sang Bacolod, 18 sa probinsya sang Iloilo, 15 sa probinsya sang Aklan, 14 sa siyudad sang Iloilo, 11 sa probinsya sang Capiz. Mayong balita sa Guimaras, 0. Wala sang biktima sang COVID-19 sa Guimaras. Mayad nga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. Ba, ma-rollback sila? Tilo nga pag-rollback. Kon magpasa ka kaso sa gatong dako, kon mag-rollback ka tulo-tulo, porte, no? Daw, ginakastigo kita. Porte na. Ang problema sa pungsod, ginapatungan pa sang pag-ibwal sang presyo sang gatong, may jutay mas lang nga pasunaid, ga-rollback man, pero katiting masyado kagamay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Relax, makadali. Balikan ta kamo pagkatapos sang akon obligasyon. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kailangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. 4:36 na. Okay na kamo, madmad na, nakaplastar na, kay iba si Ralbo sang Saudi Arabia. Nagaupod sa aton kamustala ang pungsod sang Arabo. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning. Kay Lizel Balwarte Manggiran sang Daman Kingdom of Saudi Arabia. Kay Ryan Abaluna, good morning. Kay Ernesto Pachero, kay Joel Magirang, kay Amor Malayang, morning, Ariglado, porte sa pagkainit, porte sa pagkapaang sang panahon. Halong lang kay posibilidad ang pamalatian magatuhaw naman. Kung ang panit nyo sensitibo, mga bungang balas kag iban pa. So, hindi magpatial sa init. Kaya daw masunog ang panit mo sa sobra-sobra nga kainit sang panahon. Extra nga paghalong kabudlay. May COVID na. Pwerte pa kainit. Ang hindi maganigid panawags ni dry season gid ang panawags ni. Iti natural iba niya summer, dry season gid. Ambot silingon kung magsigi-sigi ni siya, pero kaluoy sa mal nga Dios, may jutay man nga pagtupa sa ulan, may pagtulot talithi, may pagtupa-tupa sa ulan, medyo ginapanas niya, tagyutay lang ang kainit na sang panahon. May pagdabo-dabo siya kung kaisa, o galing, kung daw gadabo-dabo siya, kag kung magsulay ka, kag pagkatapos mauntat kag silakan kaliwat, sang masyado kainit nga silak sa adlaw abyan, delikado ang iya sina matabo, resulta pamalatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na,
Morning, kamusta? Bao si Yuditorta de la Piña Barbecue. Okay lang, good morning. Sa aton bla mga kauturan nga nagapadala sa ilang mensahe, nagatulutamyaw lang kita para nga bisan paano hindi man maurot ang aton panahon. Medyo tamyaw lang Putang ko abi kay iba si Ralbo. O sige, morning na amula na siya. Pagkatapos gamay-gamay lang yun para nga hindi man mausik ang atog panahon. Ba, Cebuano speaking Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:39 na ang Metro Manila. Subong niya, ang Ilaya Corpio Uniforme ang Corpio Awar nga ipatuman sa Metro Manila. San umasugod karon nga adlaw pizza 12 gid tubtob ni Abril 30 ang Corpio dito magasugod las 8 sang gabi tubtob alas 5 sang kaagahon. Sino ang nagpatigayon sini kag naghilisugot tigin pungkuan ini nagpakighinunanon ang mga alkalde dito sa Metro Manila. Dito kag naisugtan nga panubuon ang Corpio pagkatapos ginbalik sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Metro Manila. Amo na kung kaisabla do medyo makatulot tibawas na kita, ulo enjoy na kita, siling naton ba amo na ni, tsansa na ni, nga makapahuway-huway kita sa COVID. Ari naman, hinalugan ng kadali, umibwal naman, balik sa uno. Di siling sa iban daw, amo na ni, nga hindi gid masaligan. Halugan mo lang jutaya, ibwal si COVID. Halugan mo lang jutaya, arangkahon kita sang kagaw. Pertining kagaw, no? Do hindi masaway. Malaing sineke, hindi siya kitaon. Amo na sakit sa tanan gid. Ang kontra naton, hindi makita. So, preparar lang kita. Medyo ang tanan nga mga ginapaandam sang departamento sang ikayong lawas sundon talang. Kaya basi lipoton kita sang kagaw mo. Ang kagaw masulod ni siya, sa tion nga daw halog ka. Hindi lang ka salig ka. Wala ka face mask, wala ka face shield, wala social distancing. Kaya na sa dag, libot-libot lang. Pag medyo humuyang ka, daw sumala ka, nga daw ang kulang nga panaming sa lawas mo, sulod na yun. Hindi ka makakita siya. Posible, ara lang sa kilid mo. Gatabid-tabid, niya hukso niya ni karon ang parapernalya sa lawas siya, sulod ko na yun. Amo na siya. Magsalig ka lang jutay, disgrasya kagid. So, halong-halong amo nang siling ko sa aton mga kauturan. Wala gigita perdihon kung maghalong. Pero kung hindi kita maghalong, dako gid ang aton kaperdihan. May lang gyapon ako subulod siya nga mabakod ang lawas mo, mabato ka pa. Ti kung magpositibo ka, ti mayo kung immune system mo kampiyon pa, pero kung may edad-edad ka na nga luya ka na, ti laban-laban disgrasya gid. Laban gid untay buol mo, porte niya ang kagaw. Amo nang siling ko nga wala kita perdihon kung magtuman lang kita sa mga ginapaandam sa aton. Sang aton sini ahensya sang ikayong lawas, nasyonal ka man, provincial ka man, kag lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Relax kita makadali. Medyo relax man kabudira. Minalikay kita pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa nato. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din
ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito,
ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naita-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year. Bisan paano ang aton mga utod, upod-upod lang kita ya, dugsing kita sa nahauna nga hutong sa aton pagpangalagad. Si Banisa Mayo nagpadala 50 ka stars. Banisa, thank you, Gid. Kag good morning. Kay Marian Gok sang quiet, good morning. Kay Florentino Alenso Piña sang quiet. Taga quiet po nino, damo ga monitor dito sa pungsod sang Arabo. Kay dayang-dayang sang SRA sa Lagrana, kay Guillermo Clarito, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Huma Lumina, good morning. Kay Jocelyn Alunan, kay Rone Villanueva, wari siya nagaupod, kay Ernesto Pachero Jr., kay Ebilene Pamusino, kay Silina Honyo Latsika, kay Del Reyes sang Laguna, kay Ame Agustines Baron, good morning, kay Maria Pilo Baton, dira kay Cory Bidaha sang quiet, good morning man, kay Yet Rua, kay Juliet Dinero Julata sang Villamonte, good morning. Kay Pedrito Barrientos na, may lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Anano ang pila pagig kadalag ko nga mga bulo-balita, oy, nagamot na kuno sa Pilipinas, ang ikadua nga batch sang bakuna kontra COVID-19 nga ginbakal sa China. Ang una to nag-alabot, donasyon. Ang sunod, bakal na naton. Alas 5:18 sa ngapon nag-abot lulan sa Philippine Airlines sa Ninoy International Airport Terminal 2. Lulan karga ang 500 ka-dose sang Sinovac COVID-19 vaccine. Pwede na kuno itoslok sa mga senior citizen. Di daw porte. Amat-amat damo kag daw gamat-amat damo ang napabakunahan. Suma total mga 1.5 milyones pa lang sang COVID-19 vaccine ang ginbakal nga nag-abot na sa aton pungsod. Tisige panuslok sa mga frontliner naton. Di okay na. Daw largada na ang pagtuslok sa aton mga public official. Mayo man niya. Kaysa una daw medyo umarangkato ang panawagan, gulpi lang daw may salabton pa ang pila ka mga alkalde sa bilog nga pungsod sa Pilipinas. Panawagan niya, una kamo para magsunod ang inyong mga pumuluyo. Umuna mga pobreng ibang nga alkalde, ay sos, may nangatubang pa kaso. Daw hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na sa kabugosan sang pungsod Pilipinas. Okay, areglado, standby anay, balikan ko kamo pagkatapos ini.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kais nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary, Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibo. Kay Milvin Piñapel, kay Dimar K. April, good morning man, kay Niel Brian Balues, kay Imansino Tayhon, kay Lorito Armas Bidaha, sang Narawis Hinigaran, kay Ernie Udascoli Daswa, morning lang no? Kay Luila Siason, kay Jose Griuli Tansingco Gayuna, good morning sa Isabela, kay Teresa Luxin, kay Philip Lauriente, kay Angela Liarte Gayon Dato sa Barangay Tutong, Barangay Pilisa, dira kay Jamila Moncatar Sirica, sang Kuwait, kay Francisco Muñoz sa Indonesia, kay Erika Ariula, good morning, kay Lupenda, kay Yasmin Roldan Rabilio, kay Al Talaman, kay Jubal Trinidad. Ang pila naton ka mga kauturan, medyo relax lang, no? Kaya ang aton sini oras, gina-baki-baki talang. Ang punto ko diriya, ang ako niya makatamyaw ko, okay na, no? Parang ginabaki-baki itang oras bla. Tikon ang aton mga kauturan, basta sumulod lang ala nyo, tamyawon tayo na, no? Pero hindi kita makapalawig, kay man, limitado man ang aton oras. I hope na-intindihan nyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19.
Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan.
Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya, Ang libre nga medical check-up, libre nga konsulta. napasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kay Warli Tunisiada, good morning lang. Kay Elmer Bailon Baron, kay Nini Adikal, si Di Anton Diaso, Sang Patria Village, Arasya, Salvador Tanalion, kay Dodge Dalida, kay Gina Murden, dira sa Quiet Good Morning Man. Pud-upod lang kita, tagsa kaagahon. O kapangapin na kamo, Dr. Alfred's Green Coffee ang gamitan ninyo. Nagapangapin na kamo, healthy pa ang bugos nga pamilya. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna Force disiplina. Istrikto ini nga magapatuman sang minimum health protocol sa diin sa 3 kadalagko nga mga merkado sa siyudad sa Bacolod. Amo ini siya ang Libertad, Burgos, Central Market, agod nga mapunggan ang mahimo pagsaka naman sang Kagaw. Amo ni ang ginpalayag sang Executive Assistant nga si Ernesto Pineda, Cluster Head sang Merkado. Anong himuon? Ang magapadulong sa merkado? Importante ini, dala kamo backtrack ninyo. Kinahanglan may face mask kamo. Kinahanglan may face shield kamo. Amo ini ang istrikto nga pagpatuman sa mga merkado. Pangabay sa pumuluyo,
kooperasyon malang ini. Tumanon talang para sa aton kaayuan. Wala kita diperdihon, may dagon lang kita. Uy, hindi ka maglaog-laog. Hindi laog-laog kon magtapik ang kagaw sa inyo lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga pagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kung anong bakuna
o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize. 4 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 3-5. Una nga bula, resulta 3-5. Second draw 11-17. Ikadua nga bula, resulta 11-17. Third draw 12-21. Ikatatlo nga bula 12-21. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 10, 7, 49, 22, 15, 6. Resulta sang 658 10, 7, 49, 22, 15 kag asais. Sa ilo kita, 649 ang jackpot 19,264,872. Winning combination in any order 23, 11, 21, 45, 42, 31. Resulta sang 649, 23, 11, 21, 45, 42 kag 31. Mabalik kami pagkatapos ni. Ang inyong mabatian, isa kabilihan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagkapalapnag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsagay mo ang kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo. Bahandi sang puro kabukiran takuling. Purti maning text diri sa ako no. Kay Jocelyn Andrada Tiangson sa Barangay Mansilingan, good morning. Kay Henry Antonio Poscablo. Kay Marlene Diaz ng Sumag, good morning. Kay Rona Rehida Traba. Kay Janine Arabilo sang Bago, good morning. Kay Marlene Diaz. Kay Edgar Iskaner, ba live sa Manila, gamonitor siya. Kay Elizabeth Malacag Gamala, belated happy birthday ko no kay Maria Claudette Pasman Salanga. Future beauty queen na. Thank you, good Elizabeth. Dara kay Jocelyn Kalamaan, morning. Kay happy birthday ko no. Kay Rosalinda Alba karon nga adlaw. Kay Juliet Bravo Epsilonian Alvarez sang Sipalay. Kay Arman Regalado, good morning man. Pasudlon ta ang report sang City Hall. Amo ni kinang report ko, Bacolod nagtukod sang Market Task Force Disiplina. Si Aksyon Dale Salazar may report. Aksyon Dale. By Aksyon Fred, mas ginpa-stricto pa ang mga protokol kag regulasyon nga ginapatuman sa mga merkado diri sa may syudad sang Bacolod. Aksyon Fred, ini matapos na gintukod ang Market Task Force Disiplina sa tuyo nga mas stricto nga mapatuman ang mga health protocol sa dalagpo nga mga merkado sa Bacolod City. Ginpahayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda ang Cluster Head ng Market
Tinalikdan nga si Man Action Fred sang napaidalom na sa orientation ang mga membro sang task force nga gidalakipan man sang kapulisan para magpatuman sang health protocol sa merkado. Kung madumduman Action Fred, lakip sa mga regulasyon nga ginapatuman sa mga merkado among pag-usa sang backtrack, suksok sang face mask, face shield kag iban pa. Ang ini nga task force ang gintukod kasunod sang tagsaka sang COVID-19 cases sa syudad. Nag-utilize sila para nga mag-focus, bantay sa mga manupa, kalkag manubaligya sa tatlo ka merkado naton. Nabatihan sa Executive Assistant Ernesto Pineda. Magluwas nga naga-ehersisyo kay nagakaon sang masustansya nga mga pagkaon updi man makaaksyon sa pag-inom sang pinaka-epektibo nga Santon Plus Gold. Santon Plus Gold ang may haras sang 100% mag-life extension ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mabalik kami pagkatapos ini. Santon Plus Gold. Ako galing si Sir. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe,
una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, matuod na mensahe, malasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Morning kay John Ocaib, kay Sherlyn Di Guzman, kay Jerome Lipana, kay Grace Mostre, kay Melchorita Ferrer, kay Dante Makilanda, morning kay Joseph Riotes, kay Rodilien Alvarez Bayabado, kay Anna Lee. Good morning. Mabalik kami pagkatapos ni. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, sa Modified General Community Quarantine. Diri kita, balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, Police Station 8 nagapreparar sa mga dokumento, kinahanglanon agud mapasaka ang kaso sa sospitsado nga nagmasaker sa 4 ka persona sa Barangay Tangob, Siyudad sang Bacolod. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na fragile morning report gikan sa Bacolod City Police Office. Ini nga agad ginakulokompleto na sang Police Station number 8 ang mga ebidensya agad nga mapasaka nila ang kasong multiple murder bato kay Christian Tulot nga isahanon nga suspitsado sa pagpatay sang 4 ka persona, pamilya Nombre kag pamilya Espinosa sa Block 2, Lot 18, Gardenville Subdivision, Barangay Tagob, Ciudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, Aksyon Fred, nga higagawo nila iningaga nga mapasubscribe ang extrajudicial confession ni Christian Tulot kag ilamang ginapaabot siningaga nga magapadulog ang pamilya sa sining opisina agad mga makuhaan man sa affidavit nga magaserve private complainant sa kaso nga ila ipasaka kay Christian Tulot. Kung imo Fred madubduman, Abril 7 sang aga sang masapuan ang bangkay ni Jocelyn Nobre, 59 anyos, John Michael Espinosa, 35 anyos, Remedios Espinosa, 69 anyos, kag 5 ka tuig nga bata ka babae nga si Precious Espinosa nga ara nasa advanced state of decomposition matapos ginpatay ni Christian Tulot gamit ang ispading kag martilyo. Yari ang palayag sang hepe sa Police Station number 8. Ano pa naman sa tunga, una mo sa kumakon ang kaso. Oo. Pumingan ko, affidavit ang mga pamilya, bala? Sa subong sir, wala pagit ba ko ang affidavit ang pamilya? Nina-invite namon nga magkuhan, buwas stasyon. Okay. Kung nga gawa ron o buwas sa aga. Pero po sigurado, dire nga i-subscribe namon ang yung extrajudicial confession buwas. Ni sino? Ni Christian dun. Okay. Pag kung ma-subscribe na,
makapidabit ang pamilya, i-file naman ang kaso. Porsa sa action file sa palayag ni Police Major Jory Puerto, Hepe, sang Police Station, number 8. Ining report, ginadulong sa iyo sa kalawansang Santon Plus Herbal Soap, may antibiotic kapang depensa sa mga germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herbal Soap, epektibo, batok sa mga katol-katol, arikis, punggod, alap-ap, ringworms, kaspa, body odor, kag iban pa nga mga skin problems. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report kika sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Kay Michael Pariño, good morning. Kay Melchor Baruca Rumbines. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedeya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning. Burali sa Maaw, good morning kay Russell Gomez. Diri kita Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, personal nga nagpadulong sa police station number 4 kapon nga daw ang tag-iya sang EST 1959 pharmacy sa dalan sang Galo Barangay 20. Sa diin sa aligasyon, Aksyon Fred, sa tag-iya nga ini siya ang ginpahog paagi sa pagtawag sa cellular phone sang isa ka persona nga pakilala, NPA. Ang tagreklamo, ginkilala diri kay Kimberly Estales, residente ni siya sang Celine Homes, Barangay Estefania. Sa aligasyon sang tagreklamo, Aksyon Fred, alas 12:25 antak na kahapon sang hapon, isa ka persona ang nagtawag sa iya kag nagpakilala nga si Commander Tiger sang NPA. Nagtawag sa iya kag nagapangayo sang ayuda kag bulig para sa ila sining kaupdanan nga napilasan mapabulong. Kaduha diri Aksyon Fred, nagpangayo man sang kwarta para mapalubong man ang ila sining kaupdanan nga napatay sa enkwentro last April 4, 2021. Kung hindi ni sila ang maghatag sang bulig Aksyon Fred sa nupa sa aligasyon, paghabuyan sang granada ang ila baligyaan. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Kay Silsil Elemento na, sang Valladolid, good morning. Kay Rimar Hicano Haliasgo sang La Castillana. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang doktor. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad si kay Maria Teresa Opilinya, mao si Noel Amaroga pangagda kape, kay Joyan og Damen, kay Nilita Binyas Muya, kay Edilaos good morning, kay Angie Licanel. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod,
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,